Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 25 na bulan sang Enero tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, lakson ginpangunahan ang paglansar sa pneumonia vaccination program sa Kabankalan. Konsehal Lopez wala ginapamatukan ang proposal ni Konsehal Gamboa nga total ban sang plastic sa Bacolod. Ginaligar may diferensya sa paminsaro na sapuan nga patay sa Barangay Linaw, siyudad sang Kabankalan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginkumpirmar ni Davao City Mayor Sara Duterte nga subong ara siya sa Estados Unidos para sa leadership program nga ginpangunahan sang US State Department. Ang konfirmasyon sa anak ni Duterte nagwa matapos magpaandam ang iamay nga si Presidente Rodrigo Duterte nga ibasura ang Visiting Forces Agreement o kon BFA sa tunga sang Estados Unidos kag Pilipinas. Nga sabat sa ginimo sang gobyerno sang Estados Unidos sa pagkanselar sang US visa ni Senador Ronald Bato de la Rosa. Daw hindi amo no? Ang amay garangkada sa Estados Unidos, ang anak dito galagaw sa Amerika. Daw balis ka daw. Isa pa, kung ano giman ang kabangdanan sining pagkakas sang US visa ni Senador De La Rosa, wala pabawalan ang kabangdanan, basi may rason man. O kung basi pwede man mabalik ka. Ugaling, mo na siling naton bala, padaso-daso kita. Pati ang Visiting Forces Agreement nga madugay naging kasugtan sa tunga sang Amerika kag pungsod Pilipinas daw ibasura pa. Hindi ini dali nga himuon. Bangod may kasugtanan, mag-aagi ini sa proseso. Siling ni Salvador Panilong, spokesman niya, ang presidente niya may rason, kung kakaso niya, kung hindi niya, kag untaton niyang kasugtanan, insigida matuman. Sa ako niya pamatyag, personal nga opinion, hindi ini madali-dali. Bangod sa nasiling na may treaty o may kasugtanan ang duha ka pungsod, ang Pilipinas kag ang pungsod sang Estados
Unidos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, oy areho, ang dugang nga pamaagi nga magtinad ang inyo pagpatubas ang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro libre sa hilamon ng inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sa 35 tubtob 45 dias kada ektarya. Apply kamo anom kabag nga unit complete fertilizer kag 2 kabag sang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno. Dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga ay unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi, kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod, ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anom kabag nga unique kag 2 kabag sang urea antes magsira. Ini magaresulta sang mataas nga tunilada kag matamis nga patubas. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga panubason. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran makigagot lang kay Ronnie Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo magkulon nun kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadang piligan
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Na good morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa mga merkado. Morning. Matugnaw ang kagahon, apang ang patrol padayon nagalambiyong sa pila ka mga merkado para lang idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sang nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Uy, Sabado subong. Kung Sabado nagaman sa patrol, ang mabatian nga tingog sa bagong henerasyon sa broadcast industry. Balita sa patrol. Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, morning. Action Fred, Kong Hei Fatsoy. Ay, kalayan. New Year, no? Happy New Year. Happy New Year, Kong Hei Fatsoy. Balo man di ay ka magano mag-Chinese? Ay, maudi ay? Ay, kalayan mo, day. Kagabi man dikto, nakato kami
kami sa may Chinese temple, nakitaan to namon ang isabla kamong kambal nila na nga amagid ang nakapresentar ako na binakatudlo dira sa mga kabataan sang ganito nga ton nga lingwahe nga Mandarin. Mga kauturan nato nga Chinese nagaselebrar sila karon exactly nga adlaw sang Chinese New Year at kung ay fatsoy sa luwata sa tanan dira ang mga kauturan nato nga mga Filipino Chinese. Dili ka magkaon tikoy. Ang tikoy ang Fred Basque, ano man nga sabor o kung may combination man dira nga ano nga flavor. Ang ulo may hamay do mga effect mga scared nuts sa kadako. Wala na scared sa tag 120 ka pesos. Kada bilog sina no ang isa naka-box. Ang dako-dako mga nagahamboy man 300 pesos ang presyo sang tikoy. Bukada lang na tikoy dato naton ginastoryahan. Pero miskeno ka man nga lahi, baka ka man yapon dira ko naman nga mapanakot o ko naman nga mga balaklon. Dili kita magkagsumbre para na tayo naman nga mga papel. Yung mga ballpen na i-preparar karon nga aga para naman sa magsulat para hindi niya malintahan pinagkauling preso sa mga malaklod sa Amerikanong publika. Karon gid lamang nga mga kagsun na kapabilin sa Gyapon preso sang uling na lauman nga magdasaka naman palubuton nga mga inadlaw yara sa 300 to 350 pesos ang preso sang uling mga kagsun sa Gyapon. Ang pila ka mga manugbaligya nagaprepara sa baligya nga pilotos kung di bakal ang sinakos-sako tikin ang lanila makapangita sa pamaagi pinutos-putos lang para sa hindi ka afford nga magsinakos-sako mga kagsun. Pero ang preso na kadalagan sa Gyapon na 10 ka pesos ang kada putos sini. Kaya naman makaksun ang preso ang kamatis na kadalagan sa Gyapon 50 to 55 pesos ang kada kilo mga kakson. Ang sibuyas dahon depende kung ano kalagkong bugkos sina kagano klaba. Ang pinakamayamay nagdalagan mga kakson 35 pesos ang kada bil ang kada bugkos. Ang pinakalako naman yara nagamboy mga kakson sa 50 ka pesos. Ang sayote yara kitirikit ang tagpulo ang mayamay ng bilog. Ang lakod-lag ko nagadlaga naman 12 pesos mga kaksona. Ang puso sang saking aray depende man sa karakoon ano kaning puso sang saging may nibligyan ay kinilo binilog sa Gyapon no. Dere sa Burgos Public Market. Ang ulo may mga kaksona bakal kasubong tag 20 ka pesos duwa na nakabilog. Diba taon mo tagpulo no ang bilog sini. Of course, kung gusto mo damo lutuan, o kung gusto mo nga damo nga puso sa saging lutuan, kinala mo baka damo man kay tigamay na makuha mo sa isa ka puso sa saging, kung nang napilian mo hamay-hamay pagida. Mayara ini mo mahal-mahal, 15 ka pesos ang bilog, ini makakson 2.30, kisa tagparis-paris man mo na. Mayari man dali ka presos ng pipino, daw wala na gahulag, pero very effective. Kag very helpful sa ito naman kayong lawas. 35 ang bilog. 35 pesos ang kilo. Sining ginabligyan nila ka pipino mga kakson. Ang cabbage, yara mas Gyapon sa 55 pesos ang kada kilo. Sining yan yung kalamunding bra. Hindi ka magsawsawan. Tag 80 pesos naman mga kakson ang kilo. Yan na itong pagkalimtan, may aridiris Gyapon ang bugas ang namin. Dari kayo wala kit nagahulag sang dako. Presos ang bugas mga kakson. Mga specialized kapilit na kadilagan sa Gyapon 60 to 65 pesos ang kada kilo. Dari din mga yummy rice katag 58 pesos ang kada kilo mga kakson. May burdagol nga wheelmill rice nga 42 pesos ang kada kilo. Mga premium grade nga lokal man nga ginaling nga bugas. Nakadalagan man mga kakson 47 pesos ang kada kilo. So, pamela na ito matulong naman yung presos ng mga balaklon sa merkado publika karon gid lamang nga aga. Antay karon mga kagsopin ang mga dlagko nga mabalik sa ospital kag kapulisan. Natibon sang patrol subuman nga aga. Mga kagson tandaan nga isa sa marason sang pagtugas sa balatian sa tonlawas sa mga paguyang o kunang pagnubo ng aton immune function ang mahiko nga kolon. Kagag hindi regular nga pagpagwas ang hiko sa tonlawas sa may dako nga papel sa pagubas ang aton immune function ang dapat imuon simple gid lamang papaskogon kag pasanyugon ang inyo immune function. Paagi sa adlaw-adlaw kapag gamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ilan pang ito makakson baka na sa Super Fiber sa Pinklep de Botica na tagsa kamang lugar available man sila klinika na ang tandra sa JA7 Building alan Lakson sulat sang Bacolod. Rakas sa patrol ang taglibot sa
Akson Diaz. So nasa sa Akson, sa Bacolod, Akson Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Ano ang Mayo subong kay Sabado? Amot ko na biyerto ang Life Extension Clinic. Kay Lunes hasta Biyernes, kundi sa Bacolod, Sabado daw abierto gyapon, pero daw wala sila no sang medical check-up. Pero pwede ka mo kabakal sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Kay mabakal sa Life Extension Clinic, hindi ba lang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ining vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctor. Basta gani ginarekomendar sa mga medical doctor, ang buot silingon maayo klase na. Kaya bisan sa Amerika, agkaiping nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3 nga nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag halos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Dire kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, Lacson gipangunahan ang paglansar sa pneumonia vaccination program sa Kabankalan. Balita Kapitolyo. Detalye sini. Upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Ginpamunuan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang paglansar sa pneumonia vaccination program para sa mga senior citizens sa syudad sang Kabankalan kahapon. Ini ang may tima nga bakunado si lolo at lola iwas pulmonya. Ang ini nga programa ang ginpatayon man paagi sa Department of Health, Provincial Government sang Negros Occidental, kag lokal nga panguluhan sang syudad sang Kabankalan. Ginatos ka mga senior citizens ang nag-benepisyo sa libre nga pneumonia vaccines sa Kabankalan City Cultural and Sports Center. Suro kaya Lacson, importante ang mga kategulangan sa karon sa komunidad kag deserving o kung dapat nga tatapon ang ila sining ikaayong lawas kag hatagan sang prioridad. Yaraban ang presensya sang 6th District Board Member nga si Jeffrey Tabola, si Mayor Pedro Zaico, ag si Vice Mayor Raul Rivera, upod man ang pila sa mga konsihal sang syudad, pati na si Provincial Health Officer Dr. Ernel Tubimbang. Ang ka-aksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Nakabakal na kamuhabon, puro-puro kag hindi makahalit sa panit, habon wala sa ginsimpon nga kimikal, habon 100% natural, amo ini siya. Ang Santon Plus Herba nga habon, may antibiotic kapang dipinsa sa germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herba nga habon, oy epektibo ini sa mga katol-katol, arikes, bunggod, alap-ap, ringworm, kaspa, o kun baho sa lawas, kag iban pa nga problema sa panit. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable pang presyo. Mabakal na sa mga butika. Gusto nyo magpino ang kutis ka maghubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Standby. Naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw una nga bula 13-22, una nga bula resulta 13 kag 22. Second draw ikadua nga bula 23-10. Ikadua nga bula resulta 23 kag 10. Ikatatlo nga bula 24-37. Ikatatlo nga bula resulta 24 kag 37. Mabalik kami pagkatapos ng 5 minutos nga paid program. Standby.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugna
kadapya na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga galay. Philippine Standard Time, las 5:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ari ang maayo nga panugyan no, sa manubo nga baklanay sa Ngumaybla. Kinalan dako ang inyo produksyon, aber gamit kamo. Unique complete fertilizer kay pinasayi ini nga abono. May nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sa 2 kasako sang unique complete fertilizer kag 1 ka urea kada ektarya. Gipi garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. I-follow up ninyo sang 3 ka unique complete fertilizer kag 1 ka sulpato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta dako ang produksyon. Gusto nyo pagbago, kag pagtinad nga pagpanguma, magbago na kamo. Gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyaan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang. Kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Ibalik ta ang report sa aton patrol sa sini nga mga tinion sa natipon nila nga mga balita, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Fred, ginawagawan sa 2 ka malalaki, ang isa ka babae, sa isa kilimnan, serya naman sang Golden Field, Barangay Singkang Airport, Rad sang Bacolod. Action Fred, rason ko nga binagluntad di sila man kay insidente sa pagbinon anay. Ginbuno sang suspetsado ang lalaki bago ginagawa nila ang babae. Ang biktima ang ginkilala naman kay Jesse Espares, 20 anyos, residente sa Crossing 8, Barangay Tangob sa Damansang Bacolod. Aligasyon rin sang biktima, nag-inom-inom dra sila sa isa naman kay Limnan sa area mismo sang Golden Field, sakop sa Barangay Singkang Airport, Rad sang Bacolod. Sang do naglalisay sila sang isa ka suspetsado nga gid lamang ginkilala kay alias Raymart. Ang ila ginalilisan kay ila diri ginawayan ang isa ka babae dara nga ara man lang mismo sa lugar. Mga kumya golpeada na lang sa ginamo ni Raymart kag ang nataging buno ni Raymart kag karon siya ang nakaangko naman sa pilas sa likod kag padayon man ginabulong sa area sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Samtang sinigid lamang nga kagaon na makon mo isa na naman ka pribado nga salakyan ang nagbaliskad aksyon Fred sa isa ka dalanon diri naman sa sudad sang Bacolod. Ini siya isa ka pribado nga salakyan nga nagaduag sang silver no isa ka auto ini sa aksyon Fred. Nagbaliskad ini sa Along National Highway sang Dalan Araneta. Makumog-baliskad nagkaya gede. Ini naman ang isa ka pribado nga salakyan nga may plate number NJO 541. Ang sakay sini di karon kaganong nagdetalye sini sa ato magkagsundres gapon sa ato pangalagan. Lakip mana ang mga balita, mga 3 ka mga bypass operation kaging patikayon sa sulad sang Bacolod kahapon. Ang isa naging agaw pantis mag Chinese New Year, 5 na dakpan sang Station 2
isa na dakpan sang Station 5, isa na dakpan sang Station number 7, all in all, mga 360,000 ka pesos ka balor sang ginasuspetsuan show ang na-recover sang kapulisan. Mga kaagson, inigabalita sa gabon bugos sa dulong sa inyo sang Zanton Plus Herbal Soap. Ang Zanton Plus Herbal Soap, pini 100% natural, puro herbal, pampatinlo sang kutis kag safe na safe. Ginagaraga na pagulang sang inyo nga panit, nagadula man ni sa milasma o kung nagpanit-panit sa inyo guya, nagabuwag sa magdamo sang acne, punggod kag pila ka mapinalian sini. Pagi sa Zanton Plus Herbal Soap, solve ng problema with confidence pa. Ganun pa ang ginito makaksyon na baka sa Zanton Plus Herbal Soap. Sa pinakalapit yung butika sinotagsa ka mga lugar. Rekta sa Patrola, ang taglibot sa Bacolod Akson John Diaz. Ulit sa Akson sa Bacolod Akson Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kapi-kapi ka mo anay da, no? Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ini makapasulab sa inyo sulok-sulok. Maayo ini siya sa mga tigulang, ginikanan, kag kabataan. Ngayo, hindi ka mo magkabalaka kay ining Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive ini nga kape. So sa mga estudyante, pwede gid. Labi na gid kung may exam ang kabataan, paimna sila sang Dr. Alfred's Green Coffee. Gaabre ang ilang memorya. Gapagsik, wala ginatuyo, do wala ginakapoy ang kabataan. Amo ini ang sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Bakal na, mga ginikanan, paimna, lakip ang kabataan. Ang Dr. Alfred's Green Coffee. Sarang mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Resulta sang loto pagkatapos sang mga ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line.
all units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Santon Plus Herbal Oil, balanyos ka may antibiotic properties, may kombinasyon ini sa madamo nga erba. Ining pagkulokambyo sa panahon, matugnaw ang kagahon. Amo ni siya, patok ining inugbanyos sa pagpananakit sang aton kalutalutahan. Labi na gid ko nakabutod ang tiyan sa kabataan, sakit yan, sakit puson, epektibo. Nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Bakal kamo sini, ibutang sa tagsa kapuluyan, sa tion sa pagkinanglan kag emergency, inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto, una kita 658, dako-dako ng jackpot, 142 milyones, 142 million. Ari ang kombinasyon in any order, 38, 34, 30, 6, 44, 21. Resulta sang 658, 38, 34, 30, 6, 44, kag 21. Sa ilo kita 645, ang jackpot 15 milyones, 15 million. Kombinasyon in any order, 31, 2, 5, 18, 28, 3. Resulta sang 645, 31, 2, 5, 18, 28, kag 3. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio bakolog man sa gihapon padayon Aksyon Radio bakolog saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:31 na. Sa aton mga utod bala nga may mga nagatubo nga bukol sila lawas, sa mga babae nga nagatubo ang goiter sila liog, bukol sa baga, tumor, kaysang una ginapaoperahan ini. Ang pag-opera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalian, ang Santon Plus Herbal Capsule amo ining ginagamit subong. Wala na ya operasyon, pakupos patunaw sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Hindi naton inapagpadugayan kay basi mangin malignan pa ina. Mas temprano kung magtubo siya, tunawa dayon. Paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Mas mabakod pagid kung ang Santon Plus Herbal Capsule i-kombinar nyo sa May TC. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:32 na dire kita. Balita naton sa City Hall, Konsehal Lopez wala ginapamatukan ang proposal ni Konsehal Gamboa nga total ban sa plastic sa Bacolod. Balita City Hall. Gitalio po si Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. May nga-action Fred, ginpahayag ni Bacolod City Councilor Carl Lopez nga wala niya ginapamatukan ang gin-propose ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga total ban sang plastic sa syudad sa Bacolod. Si Gamboa Action Fred ang unang nag-file sang proposed ordinance nga nagadumili sa anuman nga klase sang plastic sa syudad, pero ini ang una nga gin-refer sa komitiba ni Lopez bilang chairman sang Committee on Environment. Nagsuwestyon si Lopez Action Fred kay Gamboa nga kon mahimo
mahimo nga amendahan na lamang sini ang duha ka mga existing nga plastic ordinance sa Bacolod para mas mahapos kag madasig nga mapasara. Suno kay Gamboa, dapat man una nga istrikto nga ipatumana ang mga nanga-exist nga plastic ordinance sa Bacolod antes nga magpasara sang panibago na naman nga ordinansa. Para sa akon, what is important, Anay, is we just enforce that. However, kung gusto niya gidya nga i-totally ban ang plastic, he can just make an amendment to the ordinance. Okay. Na, he does not have to make an ordinance altogether. Nabatian si Councilor Carl Lopez. Sa mga mahilig magkape pero conscious sila ikaayong lawas, ating gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayaras ang tatlo ka mga powerful nga mga ingredients nga makabulig sa aton na ikaayong lawas. Mayara ini sang Reishi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Kada aga maginom sang pinakauna nga kape nga mayara sang Vitamin D3. Babaka sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 na kita. Ang aksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na, mighty C ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Amo ini siya ang nagaatipan sa aton mata nga hindi kita manginharapon, hindi magkarap-karap ang aton panulok, hindi kita dali-dali malatnan katarata kag glaucoma. So gamit kita, mighty C ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property. Agod maproteksyonan, maamligan ang aton mga mata. Mighty C ang alkaline nga vitamin C nga may natural histamine property ang aton gamiton. Mas babakod bagid kung ang Mighty C ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ni gabulag ang duwa gaopod pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Mighty C mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio.
ipa-action mo. Importante nga mga pahibalo, ipa-action mo. May dapat pahibaloon, ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo, diri ka mo, ipa-action mo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:38 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Madasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo.
mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:43 na. Diri kita ginaligar may diferensya sa paminsaron na sapuan patay sa Barangay Linaw, siyudad sang Kabankalan. Detalye sini upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. Nangagaksyon na Fred sa puan patay isa ka persona sa Hacienda Biaren, Barangay Linaw, siyudad sang Kabankalan, nagligad nga aga. Biktima Aksyon Fred, wala pa sang identity, tubtob sini matiniyon, nagataas ang 5'5", ginabulubanta nga nagaedad sang 35 anyos pataas, nagasuksok sang 4 kasampaw Aksyon Fred sang bayo, 3 kasampaw sang jacket, kagbay tato pa ini sa dughan nga Pinoy Capiz 13. Suno kay Police Master Sergeant Ricky Roger Toledo, maning Assistant Chief Investigator sang Kabankalan PNP. Ang biktima may pilas sa hawak pero daan na. Ganigin pa kamayon nila nga ipausisa ini sa mediko legal agud mabalaan kung ano gid ang rason sa kamatayon sini. Dugang pa sini ining nasambit nga biktima ay may ara sang diferensya sa paminsaran. Angot sini nagpa-action Fred si Toledo sa sinuman nga mga pamilya nga nadula ila himata sa manugay nga panahon nga may ara sang diferensya sa panghuna-huna pwede gid nila tawon didto sa foreignaria sa syudad sang Kabankalan. Sa ano ko tanay kung sino man nakakilala sinino. Pero kay amo lang na wala siya identity nang pero roaming around dito sa Kabankalan City. So kung basi may nakakilala kag itudlo lang sa amon kung sino ang pamilya kay kami na lang mismo ang mapaluap. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nga report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition.
Aksyon! Balita Evening Edition. Aksyon Radio 5:48 na. Diri kita mga blatter entry. Opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Pod kay Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Din magi si Aksyon Jan sa mga blatter entry ng ilan na tipon. Ang report nga nabaton ko kay na may buy-bust operation gyapon masako dire sa syudad sang Bacolod. Daw ang taga Bacolod wala man ni bago no, daw wala ya kadlok kay Espinido, sige ang ila sini operation. Sige man ang baligyaanay buy-bust dire, buy-bust dito. Hala doso dire, doso dito. Wala pa huwaya ang droga mo ng asilingko puerte ini. Daw ginahangkat gidila ang ikasarang ni Espinido. Ara siya sa linya subong. Okay, upod kita. Reaksyon Jan Diaz. Aksyon Jan. Action Fred, di maka mapersona ang nagkradakpan sa gipatikay nga bypass operation sa Police Station number 2. Sera naman diri sa nga purok Halandon o kon purok tahong area sa barangay Dosrad naman sang Bacolod. Kaya naging lamang sang kagahon ang mga nagkradakpan amo ning subject mismo sang ginpatikay nila nga bypass operation. Actually may mag-uto diri nga nadakpan kag isa tatlo ka iban pa nga mga persona. Ang subject ang arestado kay ginisaging kilala kay Joe Mark Amantilio, 37 anyos, residente sa purok tahong barangay Dosrad sang Bacolod. Nadakpan ng ring iya naman nga mangho diging kilala naman kay Rogelio Amantilio Jr., 36 anyos. Kaga ining si Mary J. Chua, babae ni Section Fred, 37 anyos, residente ni sang purok Masina Diaho, barangay 35 Srad sang Bacolod. Nadakpan man diri si Leopoldo Ortiz, 66 anyos, residente naman ni sang Dalan Panan Salana, poblasyon sa Banwa naman sang San Enrique. Ining si Jimmy Pagonsan, 40 anyos, residente sang Dalan Gireya, barangay 3, poblasyon diri man mismo sa Srad sang Bacolod. Sulod kay Police Major Sir Lagabana, ang Station Commander sang Police Station number 2, ining si Amantilio ang nagapatigayon na di sila dila puloyan sa inatag na ba nga pag-apat session action Fred. Kung kasang bypass operation kag digto na recover diri ang pila ka madlag ko nga masasayang suspected shabu lakip diri sa isa ka palaba. Ang duha ka elongated, duha ka gagmay, isa ka medium hit sa transparent processing suspected shabu, kag duha ka big hit sa transparent processing suspected shabu. Ining tanan ginabanta nagabugat 11 ka gramos kag may estimated market value nga 165,000 ka pesos. Karon na wala labot sa na recover pa diri sa pagginagkopla o rather sa posisyon sa mga nagkradakpan ang 600 pesos nga kwarta, isa diri ka units ng cellphone, mga drug paraphernalia, lakip man ang isa diri ka kalibre 22 sa revolver kag may apat diri ka wala naglupok nga bala sa nga kalibre 20 .22 revolver nga armas lotanga may ari pagdili kaman ka Magnum caliber 22 nga ammunition action Fred. Ini 5 ka persona pasakaan sang kaso nga paglapas sa lahi nga diri sa pagbaligya kag pag-upot sang illegal nga droga samtang nagpatigay man sang bypass operation kahapon ang mga kapulisan sang police station number 7 dala man na sa area action Fred sang purok Silita, barangay Alihis, Srad sang Bacolod. Ang ila diri nadakpan ang ginkilala kay Roger de la Cruz, 34 anyos, residente sang purok Riverside, barangay Banaco, Srad sang Bacolod. So kay Police Major Charles Rivera, ang EPE sang police station number 8, rather ang 8 ang nagkandak sang bypass, pero ining lugar sakop sang police station number 7. So kay Police Major Charles Rivera, ang station commander sang police station number 8, nakabaton sila sa intelligence report na kung sariin ining sa Ibaluan nga nagdagdag sa illegal nga droga sa area nga sakop sang 8 particularmente na sa barangay Alihis kag barangay Singkang Airport. Ining lugar ko sa ringin kanda patikayo ng bypass operation ini ginakabig bilang safe house naman ni De La Cruz ko sa rin sa bit temporaryo nga nagatiner para naman kos tempo na kinanglanin ang padulong sa pila ka mga lugar dito sa kagmaga baligya sang illegal nga droga. Duga pagdiri action Fred naman ni Heber nga ining si De La Cruz ang ginakabig bilang street level target ako na newly identified drug personality sang police apang ini siya yara na
sa watch list ng Police Station number 2. Kay sadto ginpatigayon na ini siya sa bypass operation apang nagkapalagyo. Rason kung agi pasakaan siya sang kaso may angot sa illegal nga droga. Kaginaulat na lang na mapanaog abi ang warrant of arrest batok sa iya o galing kay TC Kaduwa nga kay gayon nga ginpatigayon ng bypass operation batok kay De La Cruz. Ini naman siya ang nadakpan na sang aton nga mga kapulisan. Na-recover diri sa posesyon naman Action Fred ang ginabalo kag kakamos sang illegal nga droga nga estimated market value naman nga 110 ka pesos. Sa dugang pagid isa man ka bypass operation ang ginpatigayon naman sang kapulisan sang police station number 5 kahapon man ini Action Fred kung sa rin dako-dako ba mo 95,000 ka pesos man nga balor sang illegal nga droga ang na-recover ya sang mga kapulisan. Sila naman nga bypass operation nga ginpatigayon diri sa area sang barangay Estefania sulod sang Bacolod. Ang nadakpan ang ginkilala naman kay John Rail Berondo, residente mismo sang Poroksan Bag, barangay Estefania sulod sang Bacolod. Na-recover diri sa posisyon kay kanto sini nadakpan ang balutan kay mga sachet sa suspected shabu tanan kay banta ng kabalor 95,000 ka pesos. Na-recover diri isa ka plastic bag isa diri ka digital weighing scale kon kilohana, isa naman ka gunting, isa ka box ng transparent plastic sachet, meron pa din mga bamboo stick, cellphone na ginagamit niya sa transaksyon sa pagbaligya sang illegal nga droga. Na-recover pa diri Action Fed ang 300 pesos nga kwarta dagang mga proceeds na patiyan sa pagbaligya sang illegal nga droga. Sunod ka pulis John Christopher Masangkay, ang station commander sa police station number 5. Inisa madugay naman nila gina-monitor matapos sila makabaton sa report nga nila nagbaligya sa illegal droga sa area sa barangay Granada, kag barangay Alangilan. Sir, background sa nadakpan, sir. So, nga ito nadakpan isa si General Berondo, isa nga newly identified personality. So, usually kasi pag isang area pag natakop ang mga baligya, may gapulos lang na sila, so consider. Action Fed ang malipot kay pagpahayag ni Police Captain Masangkay. Baligta gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz. Una sa betul sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Action Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balitang Bayan, numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition.
Action! Firing line! Action! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin mapangot kita sa takna alas 6 standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod,